COVID-19. 17 milyones nga purchase agreement sa AstraZeneca permado na sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Enero 15, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa May tisi. Agapasang banwa, mapugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati. Good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Of course, nauna naman si nagkadaga naman daw na kuha naman siya. Sige. Una naman na kung din nakita action door si Alex hindi, masaka pa na. Alex Montes pa ko di kayo, way pa ko saka pero Alex Montesa mas una pa gid, no? Ingagaw saka. Naari na Alex Montesa gid sa una nga butlak. Una ka salyada, ha? Pero sa ako niya may mas nag-una pag Rodelin? siya. Oo, Si Sir Rodelin Alvarez Bayabado, of course. Okay. Araman Action Boy si Sir Edwin Pineda. Yes, Good morning, good ma'am. morning. Si R.R. Muntua Rehinio, Araman. Oh, mayong aga, RR. Ano Sige. pa? Mayong aga sa programang informative na entertaining pa. Isort na ang mga balita kay Scan. Kag i-deliver ta nasa kada syudad kag Banwa. Bongga! Ibang level yun si RR yan, oh. Sige. Zenaida Nesia Valencia, watching from Valenzuela City. Kay Carlo Florentino, morning man, Action Boy, and Action Dorel. Good morning! Good Action Boy, morning. araman ang presidente sa Energy Fans Club. Of course. So, dapat is watching with you, kuno. Uh-huh. Pwerte, no? Yes. Si Mangkot si Alex, how old are you, kuno? Ako, I'm beautiful at 26. Beautiful at 26. Mga ginadors. Sakay Carol Montoya, good morning dala sa imo, aga pa ha, bugtaw na. Sige, anyway, good morning Carol dala sa Diin si sa Carol. Quezon, sa Blamo sa Quezon Okay. City. No? Anyway, Sige. Stella Villaluna. Oy, Stel, good morning, ara pa, aga pa. Naga-monitor na si Stella Villaluna sa atong Facebook. Sakay Jeneline Gonzaga Sarona. Good morning man sa imo. Sakay Sally Oki de Sousa, watching from some village, no? Good morning everyone. Good morning. Yes. Po. Some village, hindi na to? Oh, te. Di na ito nakita mo? Buhot dito to some village. Ari gali si Sally de Sousa. Oo. Abaw, si RR. Kadlawan ko si RR, ah. Gani man. Jeneline Sarona, good morning. Kung nila sa mga ilan na sa anay, Isang iya nga mga handom nga damakan. Lakalain. HD, amo na kalin. HD. Arman Regalado. Yes. Greet ta siya. Happy birthday karon nga adlaw. Ay, birthday niya. Yes, Happy oo. birthday! Birthday gali ni Migo Arman Regalado. Happy birthday. Sige. Erwin Gonzalez, araman siya. Si Benji Bernardez. Good morning. Tamyo yan lang ko pamilya. Bernardez, Doliosa, Juliana, Roma. Kag-asawa niya nga si Maria Elena Bernardez. Nga perme ga pamati sa aton. Dara sa may banwas ang Binalbagan, Action Boy. Mayong aga. Kaya Ma'am Vanessa Mayo is watching man. Yes, Hello, Ma'am good Van. morning. Good morning. Cyrene Solitario. Kay John D. Abaw, good morning. Bahala na, hindi ko magpa-vaccine niya, di ta mabalaan kon ipikto sina, makaluluoy lang ta. Ay. Why na imo na ya diretso. Oo, yes. Ya, Iyan na yan. wala ruli. Why bilitay, ha? Why na bilitay?
Kaya... Amo na kayo, mas maigid niya ang government, Action Boy, magpatigan sa information na campaign, the Action Boy, more Correct. about sa mga vaccine, para at least aware nga to yung mga ka-action. Lizelle Leven, kung sagwa ni Liven. Aha, na? Correct? Kung siya sagwa. Sagad. Pero kung siya sa sulod sa Pilipinas, Liven. Charing. Good morning, Ronnie Tumbiga. Good morning, man. Tamyaw niya iya-asawa nga si Aying Tumbiga. Aha. Si June Marie Radok, good morning, sir. Mga ka-Energy Fans Club, always watching siya dra sa Mayla Castellana. Yes. Erms Prospero, good morning, man. From Irma Prospero. Si Irma, si Erms. Diya sa may New York. New York. O, sa New York Yes. ulit niya si Irma Prospero. Yes. Damo nakakakon na, no? May mga kalatuan na sa US. Baka pa US na guro, yawan ta libot ay, Yawan no? kita May US, may Los Angeles, may Houston, sa Texas, may Las Vegas. Gani. Man, may isa ka bulan, gini. Timing kung Kulang. magbalik tawin na taubra. Kaysa ka bulan na dula mo. Sige. Okay, anyway, stand by na mga ka-action sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:08 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nadakpa na ang banang suspek sa paglaslas ng liyog siyang asawa sa Purok 1, Barangay Yaw-Yaw, Banwasang Kawayan sa nagligad nga Miyerkules. Ginkilala ang ining bana nga si Eduardo Mendiona, 58 anyos, kag ang biktima naman ng asawa nga si Priscilla Mendiona, nagaedad 50 anyos. Ginpahayag ni Police Major Lowell Garinganao, ang hepe ng Kawayan PNP, may residente nga nakakita sa suspect nga nagpanagos sa nabukid nga bahin sang Barangay Yaw-Yaw, rason nga ila inigin pahibalo sa mga opisyal sa barangay. Kahapon sang hapon, nadakpan ang suspect nga isa kaanay man Barangay Tanod. Sa nabaluan, ang biktima ang nagtrabaho sa Manila kada pauli sang Disyembre 19. Sa investigasyon sa kapulisan, nagapakita nga ginakwestiyon sang biktima kung nga wala sang pagbago ang ilas nga balay sa piyak nga nagapadalaman ini sang kwarta sa Abana. Suno kay Garinganao, handa nga mapasaka sang kaso nga parricide ang pamilya sang asawa batok sa sining suspect nga bana. Yes, sir. Covered na sa force at operation naton. Kay wala man ta nag-untat sa pag-conduct sa manhunt operation kontra sa atong suspect, no? Kami ka pasalamat yung tako sa mga tako sa opisyalis ang Barangay Yayaw pag sa mga pumula dito sa Barangay Yayaw mismo kasi sila nabulig yung tako. Si Police Major Lowell Garinganao sa Kawayan PNP. Ginatutukan sa kapulisan ang duha ka motibo sa pagpatay sa 59 anyos nga lalaki sa itong Martes ang gabi Enero 12 sa Phase 1 DC1 Barangay Alihis Syudad sang Bacolod. Sunod kay Bacolod City Police Station 7 Officer in Charge Police Lieutenant Conrado Espino ang napatay nga ginakilala kay Geoffrey Parandas ang nagapahulam sang kwarta kag isa ini sa mga ginatutukan nga anggulo sang kapulisan. Dugang pa ni Espino ginausisa man sa kapulisan ang motibo sa droga bangod sa kung si Parandas ang kalikipman sa drugs watch list sa Bacolod City Police Office. Nakuha na sang kopya sang closed circuit television o kung CCTV ang kapulisan o galing buron ang kuha sini. Nagapadayon pa ang pagpangita sang dugang nga ebidensya sa kapulisan agud makilala ang mga suspect sa krimen. Wala sa may na-record nga bago ang COVID-19 case sa Negros Occidental kahapon nga adlaw Huwebes. Base sa ginpagawa nga datos ng DOH-6, may 59 ka mga bago nga COVID-19 cases sa Region 6. Pinakamanamo nga bago nga kaso na report sa Iloilo nga may 26, sa syudad sa Iloilo nga may 16, sa Aklan nga may 6, Capiz 5, 4 sa Bacolod, kag 2 sa Guimaras. Wala naman sa bago ang kaso ng virus sa Antique kag Negros Occidental. Sunod sa DOH-6, may 60 kadugang nga nag-ayo sa masakit kag wala sa bago nga patay. Sa kabugusan, ang Region 6 ang may
700 ka active cases, 20,760 ang total recoveries, kag 684 ang death toll. Sa dugang balita, lokal na sapuan nga nagautaw-utaw sa kilid sang suba sang Maluluyon, Barangay Punaw, Syudad sang San Carlos, ang isa ka senior citizen nga wala na sang kabuhi. Ang napatay ang ginkilala kay Gerardo Hawayon, 75 anyos, kay nakapuyo sa amuman nga lugar. Sudo kay Police Lieutenant Robbie Aurita, ang Deputy of Police sang San Carlos City PNP, naglisensya ang napatay sa tung Lunes nga malakat padulong sa ila pamilya sa Barangay Quezon sa amuman nga syudad. Dugaw ni Aurita, naglaong manghimata nga yara ini sa iya pamilya. Ang napatay may history sang high blood kag nagapate ang mga pamilya nga posible ginatake ini kag nahulog sa suba. Wala sang foul play nga nakitaan sa lawas sang napatay apang gihapon ginpakamaayo sa otoridad nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay sini. Samtang nadakpa naman ang mapakaisa sa bypass operation sa Bacolod City Police Office Police Station 1 sa Barangay 10, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Major Jovel Sidel, may intelligence report na ang ginpasa ang kapulisan antes man ginpatigayon ang bypass operation sa subject na si Ana Marie Tacules, 42 anyos, kasado kag residente sang Barangay 10, Syudad sa Bacolod. Arestado man ang pakaisa ni Tacules nga si Vincent John Martinez, legal sa pangidaron kag residente man sa mga lugar. Nakuha sa bypass operation ang 6 ka gramo sa ginasuspetsuhan shabu nga inabulwanta na valor 52,000 pesos, mark money kag drug paraphernalia. Si Tacules ang yara sa watch list sa mga kapulisan kag ginakabig nga street level individual, samtang si Martinez naman isa ka newly identified drug personality. Maaga pangutang kung mga pakatubang sang kaso mapaglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya pagupot sa illegal nga droga ang ining nadakpan nga mga suspetsado. Mas sobra 100,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang na-recover sa bypass operation sa Puro Kahirop Village, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod kahapon nga adlaw Huwebes. Ang suspect ang ginkilala kay Mark Larry Bayonita, 36 anyos, residente sang Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Si Bayonita ang ginakabig nga high-value individual kag naaktuhan sang kapulisan nga nagabaligya sang illegal nga droga. Na-recover sa suspect ang 6 ka heat-sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsyohan shabu nga nagabulubanta 15 gramos ang kabugaton nga may market value nga 102,000 ka pesos. Preso ang nadakpan sa Police Station 8. Nadakpan man ang ginakabig masupog nga kawatan sa Syudad sa San Carlos kay isa man ka street level individual sa illegal nga droga. Ginkilala ang ining nadakpan kay Ronnie Arile, 30 anyos, bumuluyo sa Dos Hermanas Street, Barangay 3, sa amuman nga syudad. Sunod ka Police Lieutenant Robbie Aurita, Deputy Chief of Police sa San Carlos PNP, gindakop si Arile matapos nga na-identify sa closed-circuit television kung CCTV sa establishmento ni Antonio Elliot nga iya ginsulod sa Enero 12 ang aga, kaya nagkuha sang kwarta nga 4,000 pesos, jewelries nga 250,000 pesos ang balor, kaya pinakapanid sang foreign currency. Nakuha kay Aurita ang 400,000 pesos, kag sumuman nakuhaan pa sang 6 ka sachet sa ginapatihan shabu. Gin-inquest na si Arile sa kaso ng pagpangawat kag illegal nga droga. Arestado ang number 1 most wanted person sa Police Station 3 matapos nagpanago sa Barangay Tubanwas sang Manapla. Ang suspect ang ginkilala kay Chris Dolor, 38 anyos, residente sa Puro Kawayan, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Captain Richard Farito, ang hepe sa Police Station 3, si Dolor ang ginaresto bangod sa kasong murder kag illegal nga droga nga wala pa sang piyansa. Preso si Dolar sa custodial facilities ng Police Station 3 kag natala ng igasaylo sa Bureau of Jail Management and Penology sa Syudad sang Bacolod. Mga Pinoy hindi dapat magpanik sa pagsulod sang bago nga variant sang COVID-19. Samtang 17 milyones nga purchase agreement sa AstraZeneca pirmado na sang Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.7%. Sige na, good morning liwat, mga ka-aksyon, sakay Maria Luisa Melos, Luing, good morning, sa imo dira. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man, Juday. Mutang Juday si Judenia. Grabe na. Good morning. Sakay Eleuterio Parcon Dayon, good morning man. Jessie Santina Aquino, Cynthia Gutico from Bacoor, Cavite. Idjel Magbulugtong, Dalmata. Sakay Charlotte Delitina, good morning man. Marjon Lasconia, watching from Banago. Ga-admire lang ay kalain. Si Si RR. RR. No problem, Wala RR. yung problema, Ang ganda. kalendar mo bala. Do, feeling ko 2022 mo pa makuha. Sige siya, balak siya boy, mahapit siya ko no, way man. Ay, wala isa ka. Ginapasalig lang ko ni RR, how? Sige, happy ka Oo, di. ginpain ko, ginibilang kalendar mo para si mo. Ginpa-print, ginibalain nga pag-print. Oo, tapos, Mga mo na nga kalendar. Sa babaw ang kalendar. ay lang RR. Maglandaw ka gliya, super mo ka ginagawa no? Perfect. Kay gin mo, no, tuligan ni RR ang kalendar tadi sa kilid mo. Very, ano gini siya dana, kung sa Tagalog pa, matalas ang paningin. Very observant. Oo. Sige, kagawad RR, ta. Oo. Nang imo di ka kalendar, ha? Isa na lang ni bala kabilog. Suga may masugata ako, maduhol ko. Kalain. Sige, Leonita Hugos Ganaba. Good morning mga sa pamilya sa San Jose Binalbagan. Sheikh Sean Defensor, watching live sa Manapla. Ang Gordon kag Defensor family, ginatamyaw man. Kelly Jelly, good morning dira sa imo. Have a great day. No? Sa kay Kelly Jelly sa USA. Sige. Bisan late lang na si Charlotte Delitina. Ako no, happy birthday ka na ko Sundorela. Okay. Thank you, Manang Charlotte. Ang sa St. John Paul II Mountain Resort. Okay. Way kapag ito kataklad, Wala no? pa ho. Wala pa matakla na. Taklad, gid yan. Mataklad ko na siya. Saka very duga trekking ka lang, no? Good morning sa tanan nga taga St. John Paul II Mountain Resort. Bia Jonathan, good morning man. Ramil Duray Infante. Kay Rona Rida Trava. Ron, good morning dira sa imo. Sa kay John D. Albabaw. Nga apir milang may pasitibaw. Tapos di bala wala pa bulong. May ga-recover. Ay.
Sige lang. Budayan ko magkuha na, budayan ko mag-explain. Explain, Ma-explain naman ni siya, pero Sige na lang. sige, Sala Castellana, ako sa Abaw family, Ruiz family, no? Sige. Ang mostly nga nag-aayo mga wala na iyasang action boy. Comorbidity. Yes. Bala Bakod sila? ang immune system. Yes. Take lang vitamins lang. Lang maumpawan. Amo na blakon ang imo symptoms, sabihin na trangkaso, kati bulbul kung trangkaso mo eh. Yes. Paano na bala? Sige. Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Jocelyn Libuon Dispoho, Papa Thugs Pia, Martin Aliling, Antoinette Peliado, natamiyan niya man ang kay Anola Peliado sa UK from Canada. Noel Amar, good morning na sa imo Noel, dira sa may Niagara Falls sa Canada, no? Canada Action Boy. Yes. Michael Joseph Hilado, wala pa sa kag-greatly si mo, belated. Wala siguro. Thank you, sir. Sa pagpanamyo, extended ang tamyawan na Action Boy. Yes. Perfect. Joseph Pacifico. Ma-countdown naman ta for may upcoming ang birthday mo. Tapos sunta na yung mga belated birthday greetings nila. Sige. Hasta pa May na sa countdown naman ta mga ka-action niya bago. Hasta- Kaya lapit ang birthday na Action Boy. hasta pa na ang belated birthday greetings sa end of the month. Wow. Amo na. Jana Costa, good morning din sa imo. Sa kay Joseph Pacifico mula sa Kapihan, sa Pusoy Kapihan, San Enrique, no? Rosalinda Bonafé, good morning man. Standby na, Balita National. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:23. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Department of Health nga hindi dapat magpanik matapos nga nakalambot na sa Pilipinas ang mas makalalaton nga variant sang COVID-19. Nagpakabay si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa publiko nga istrikto nga magsunod sa minimum health standard para malikawan ang transmisyon. Sunod kay Vergere, wala sang pagbago sa transmisyon sa bagong nga variant kag hindi man ini makatugas ang mas malala nga balatian na kung sakit papang padayon nga maglapta posible mas madamo ang mga ospital. Tiyalikdan nga semana sang establisar ang regular genome sequencing o kung biosurveillance sang positive COVID-19 cases. Una kaso sa bagong variant sang virus ang isa ka 29 anyos nga lalaki nga pasyente gikan Dubai nga nag-abot sa Pilipinas sang Enero 7. Ang pasyente ang may mild symptoms kaya naka-isolate sa pasilidad sa siyudad sang Quezon. Sa Pilipinas, ang purchase agreement para sa kapin milyones ka doses ng COVID-19 vaccine gikan sa AstraZeneca kahapon niya adlaw Huwebes. Masobra 300 ka mga kompanya kag 39 ka mga local government units sa Luzon, Visayas kag Mindanao ang nagsuporta sa sining atikang. Sunod kay Lotis Ramin, ang country president sang AstraZeneca, nagpasiguro ang kompanya nga maghatag sang access sa bakuna nga wala sang ginansya. Nagpasalamat si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa AstraZeneca para sa string nga partnership nga makabulig salbar sa masobra 8 milyones ka mga kabuhi. Nagligad nga tuig sa may kapin 30 ka mga pribado nga kompanya ang nagpirma sa kasugtanan para sa 2.6 milyones ka doses sang bakuna gikan sa AstraZeneca. Ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga pang BFF prize ang tanyag sang Beijing sa Pilipinas para sa pagbakal sang Sinovac vaccine. Ini matapos nga may mga mamalidya nga nagapangabay sa gobyerno nga liwat panumdumon ang pagbakal sa sining bakuna bangod sa manubo nga efficacy rate.
Una ang ipahag ni Senator Sonny Angara, Chair sa Senate Finance Committee, nga magabakalang pungsod sang 25 milyones ka doses ang Sinovac vaccine, kag ina nagabalor sang 3,600 pesos para sa 2 ka doses. Suno kay Roque, ang Sinovac ay ikatatlo sa pinakamahal nga bakuna sa 6 ka brands, kag wala sang basihan ang palayag sang kritiko nga mahal ang Sinovac. Dugang pa sini, nga covered sang confidentiality agreement ang presyo sang bakuna, kag hindi sini mapalayag ang insakto nga presyo sang Sinovac. Wala sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga una magpabakuna kung mag-abot ng supply ng COVID-19 vaccine para sa Pilipinas. Suno kay Duterte, prioridad sini ang mga frontliners kay iban pa nga empleyado. Dugang pa ni Duterte, dapat una nga mabakunahan ang mga frontline workers nga mga manunudlo, social workers, kapulisan, soldado, iban pa nga government workers kag ang mga trabahante nga masami nagatubang sa iban nga mga tawo. Madumduman una ginpahayag ni Duterte nga kung mag-abot ang bakuna sa Pilipinas, una siya nga magpabakuna agud hindi magkabalaka ang mga pumuluyo. Nadugangan sang 1,912 kabago nga COVID-19 cases ang Pilipinas karon nga adlaw Huwebes. Naglambot na sa 494,605 ang total confirmed cases sa pungsod, apang yara na sa 25,614 ang aktibo nga kaso. Na-record sa siyudad ng Davao ang pinakamanamong bago nga kaso nga may 136, Quezon City nga may 107, Agusan del Sur nga may 61, Dagupan City nga may 57, kag Cavite nga may 54. May 746 kabago nga recoveries nga resulta sa 459,252 ka total recoveries. 40 naman ang bago nga nagkalamatay nga nagdangat ang tanan sa 9,739 ang death toll. Nagdangit na sa 144 ka mga reklamo ang nabaton sa Task Force Against Corruption kung TFAC angot sa ginalegar anomalya sa pila ka ahensya sa gobyerno. Suno kay Justice Secretary Minardo Guevara, ang task force na nakabaton sa 144 ka complaints kag evaluate na ang 60 kag kalabanan dire ang ginalegar irregularidad sa mga public works projects sa rehiyon. Dugang pa ni Guevara, mayaraman sang 4 ka mareklamo angot sa ginalegar korupsyon niya karon ginembestigahan na sang task force. Sunod pa sa opisyal ang TFAC ang natalana nga magbaton sang report gikan sa Presidential Anti-Corruption Commission ug PACC angot sa mga kongresista nga ginalegar nagabaton sang kickback sa mga proyekto sa infrastruktura. Una na ang giningadlan ni Presidente Rodrigo Duterte ang siyam ka mga anay aktibo nga mga mamalidha nga ginalegar imbobado sa korupsyon base man sa report sang PACC. Ginbuksan na sa Judicial and Bar Council kung JBC ang application para sa Chief Justice. Bangon nga magaretiro na si Chief Justice Diosdado Peralta sa bulan sang Marso. Ginatagan tubto Pebrero 15 ang aplikante sa pagsumeter sa ilang application kag documentary requirement. Si Peralta magaparahog sa pwesto sa ika-69 sining kadlawan sa Marso 27, isa ka tuig antes ang mandatory retirement age para sa mga judges kag justices. Una na ang kumpirmar sang SC ang temprano pag-retire ni Peralta, apang wala ginpalayag ang rason. Gina-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Peralta bilang Chief Justice sa Oktubre 2019. Sinuman nga magbulos kay Peralta ang pang-apat ng Chief Justice appointee sa idalom sang Duterte administration. Action Radio Philippine Standard Time, lasay sa 29. Good morning, anay dira kay Myla Diquito, Vincent Duran, sa pamilya ko Duran sa City of Cabadbaran. Di na Cabadbaran? Kabadbaran, ano man, hindi, joke. Ang nasara sa pinsa ko, ang gimaras ka, ano to yung galiya, kabalagnan. Okay, doon mo ko na hambal ni Noel daw si Nicole Kidman ka. Ay, sino si Nicole? Ay, Jesus, i-search. Wusu. I-search kaya. Sige, search to si i-search mo Nicole. na siya kay, kuwala sa sikat na siyang Hollywood actress. Gali. Basta itsura, yalang kilala ko, Action Boy, pero hindi ko kilala ang ngalan. Kisa daan tsura, lang na ba lang ko, Action Boy mong. Okay, okay. Inyo gipamatian mga ka-aksyon ng aton mga balita diri sa Action Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report second portion. Upod gi-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugan nga mga balita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Action Dorel Cabal. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.